Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Lunes, Pitsa 29 na, bulan sang Hunyo, tuig 2020. Bakadasig, muwas Pitsa 30 na, sulod na kita sa bulan sang Hulyo. Ano naman na ihan? Ang mga binag-ubag o nga mga pagsulundan sa COVID-19. Pero diri kita ini balantayan ini. Sa datos, sa bulan sang Abril 2020, halin ini sa Labor Force Survey sang Philippine Statistics Authority. Mapati kamo kag sa hindi, 7.3 milyones ka Pinoy unemployed. Wala trabaho. Gapangita trabaho. Hindi lahog-lahog 7.3 milyones. Grabe ini nga survey. Kahapon, si Senador Sherwin Gatchalian, siling niya sa gobyerno, kinahanglan tinguaan ta, padasigon ta, nga matagaan istable nga trabaho ang mga Pinoy. Sangsa pasulabihon ta ang pagpasulod sa mga foreigner dire sa pungsod Pilipinas. Si Gatchalian niya muna siya ang Vice Chairman sa Senate Committee on Economic Affairs. Kag bangod may mga proposal kadumdum kamo, nagligad nga si Mana, pasudlon ang mga foreign worker sa pungsod. Agod nga magtrabaho sa mga flagship project sa pungsod Pilipinas. Ti unahon tanay, bangod madamo sang Pinoy nga wala trabaho, ang buot silingon, kung wala trabaho ang minilyon ka mga Pinoy, ti wala naga-sirkular ang kwarta, gaus-os nga nagaus-os ang ekonomiya. Ti budlay ini, kinala pasulabihon tang Pinoy, sang sa mga foreigner nga magsulod dire. Panawagan sa gobyerno, tagaan prioridad ang aton niya, kaugalingon nga mga dugo nga Pinoy, pag-abot sa oportunidad sa trabaho, sang sa ihatag da ini sa mga pangayaw kag mga foreigner. Dapat mag-ios na ang gobyerno. Dapat tagaan na sang trabaho ang minilyon ka mga Pinoy. Di magwanta, no? Milyones gali ang wala trabaho. Ang buot silingon, ang mga survey nga gapakita nga madamo gyapon sang Pinoy nga masyado kaimol, madamo gyapon sa mga Pinoy ang ginagutom. Pusdakan sang pandemya, pusdakan sang COVID-19, tumbalay gid ang pila ka mga Pinoy. Tumbalay gani ang mga negosyante, panira gani sa ilang negosyo. Ano na gid ayan ang matabo sa wala trabaho? Inapananaw ko nga suso, may isa ko ka driver ka nasakyan, pagbukas kasi ang biyahe, gatulo ang luha, sos siling niya. Sobra doa ka bulan, tulo ko sa kabataan ko, gaayo, nga bisan paano makakaon man kami manamit-namit, anon mo, wala gid unod ang bulsa. Daw hindi sa katulog mo. Kung gabi ko katulog lang luha ya, mag-ingos sa bata niya, tayo bisan pandisal lang nga mayo-ayo da. Porte gid, wala gid unod ang bulsa. Abi nyo, lahog-lahog ini. Ang gutom lang nga tubang sa pilanaton ka mga kauturan. Kung gapanirang lagko ng mga negosyante, kung nagapamirde sila, mas nagid
ang mga imol naton nga mga kauturan. Ti sa survey nga pakita, 7.3 milyones ka Pinoy ang wala trabaho. Paano tani? Masagod. Paano tani? Matagaan sa riga kaigo. Nga bisan jutay lang bala, may trabaho man, nga makaingkaman. Nga bisan paano may ibakal man sa pagkaon sa ila kabataan. Porte ini ang igo sa pungsod Pilipinas. Dako na, minilyon na wala trabaho, inigo pa kita sa COVID-19, sos. Dahil hindi ko maintindihan kung paano kita makatibawas. Pagkatapos, kung matapos yung makaluyan sa Diyos, matapos ang pandemya, ang ulikdan ta naman, bilyones nga utang. Ambot kung anong matabo sa ekonomiya sa pungsod Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39. Mabalik kami pagkatapos ini. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong nakalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:43 na. Oy, sa inyo pag-ehersisyo, ini magkalipata, mag-detoxify gid. Himo abatasan mag-inom sang DTX 500. Ang DTX 500 nagatinlo sa inyo dugo, nagasilhig sang mga impurity kag toxin sa inyo atay. Nagabulig ini siya panubo sa inyo blood sugar bangod sa mga organic compound niya, bisin
charantin kag polypeptide. Gani kung mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar, bangod sa diabetes, kinahanglan mo na ang DTX 500. Mayo ni siya. Kung matinlong aton kurgan, mabakod kita. Kung ano man nga pamalatian ang nagalikop subong, mabato ang aton lawas kay mabakod ang aton immune system. Kung matinlong aton dugo kagatay, mabakod sa kung ano man nga pamalatian. So, para sa mayong panglawason, himuha batasan, DTX 500 gamita adlaw-adlaw nga tanan. Ang DTX 500 babakal ninyo pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Action Radio Philippine Standard Time las 6:44 na. Ariho. Ang report naton kamusta ang aton mga OFW sa iban nga kapungsuran, kamustang igo sang pandemya ining coronavirus. Suno sa report, ang mga OFW naton kahapon, report sang Department of Foreign Affairs, gin-report nga mga 8,433 ang inigo na sining balatian. Ang napatay nagsaka sa 538, sining bag-o naman gudawa nga napatay. Wala sang recovery nga na-record sa mga Pinoy dito sa iban nga pungsod. Ang pinakadamo subong ang Africa, nga may madamo kita sang Pinoy dito, nga naigo. Nagpositibo nga Pinoy, 6,168. May 3,707 nga nakarecover, may 278 nga nagkalamatay. Ginsundan sang Europe. Ang Europe, may ara na igo dito nga mga 982. Upod na ang 420 nga nakarecover, pero may 94 nga mga nagkalamatay. Sa Amerika, ang total nga Pinoy nga inigo sang coronavirus 686. 373 ang nakarecover, may 164 nga mga nagkalamatay. Amo ini ang na-record dito sa iban nga mga kapungsuran. Suno sa report. Padayon man ang pagpanalakay kag pagpangarangka dito sang kagaw nga di makita sa aton mga kauturan nga mga Pinoy sa iban nga kapungsuran. Ang pinakasubo gid sa Saudi bla nga ginapanglubong lang dito, nagsugot na lang ang pamilya nga dito ipalubong kag hindi na pagdalon dire sa pungsod Pilipinas. Gawangal mo, makita mo nga Pinoy na ya mo, ting aton niya nga kinaugali, batasan taya, nga kung mapatyan kita ya, bisan paano makita tang bangkay, nga matamdan ta nga ibutang sa lungon, nga ginapulawan pa inaya, bisan paano papaulion gid, sakit-sakit no? Mapatay ang imo to himata. Nagpabinturar sa iban nga pungsod para matagaan sang maayong palangabuyan dire, makatibawas ang pamilya dire sa pungsod Pilipinas. Inigo sang COVID-19, hindi nakabalik, dito lang ginapalubong. Sakit-sakit batyagon, puwerte. Tiyan mo nang gasinggitan ng iba niya, bisan paano sa gobyerno papauliaman ang amon pamilya. Sakit-sakit man na. Tinuig nga nadula di sa amon poder. Nagpabinturar dito para matagaan kami sang maayo kag masulhay nga pagpangabuhi. Ti bisan sa katapusan nga kahigayunan, makita namon bisan bangkay na gid lang. Purting no, subo batyagon. Purting igo sang COVID-19. So mga Pinoy subo nga iban tamo kadamo sang gapalauli, gapangabayis la mo. Magpauli dis pungsod Pilipinas sa magpangarangkaya sang COVID-19 dito, grabe. Pag inigo to ya, linibo ang kalamatay dito. Sa iban nga kapungsuran, amo na nga gakarakasang pila ka mga Pinoy nga makapauli. Okay man na kung may tsansa, kag dibinasyon nga makapauli, kag kaluyan kita nga matapos ng COVID-19, balik man na sila ya, sa mga pungsod sa diin sila nagatrabaho. Meanwhile, nga purting igo sang COVID-19,
pinalumba gisla pauli dire sa pungsod Pilipinas amo na nga tagsa ka mga probinsya gaginutok na mga OFW kag stranded nga mga Pilipino kay luyag na magpalauli sa ilang mga lugar kay hindi na magwanta makaladlok na sa iban nga kapungsuran ang igo sang COVID-19. Action Radio Philippine Standard Time las 6:48. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang Dr. Alfred's Green Coffee. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo De La Fuente. Pagdayon Action Radio, Bacolod Salmudo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo De La Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19,
Nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory Teho, ini maduganganing bukol na ton. Kundi ka panigpota, kwarta, hulam dito, bilyon dito. Ang ginasaligan ta, nga ginakaltasan kwarta ni Pugo, sos ano man nga disgrasya, iya nga, dua ka offshore gaming nga kompanya, nagtaripad gwa sponsod. Ano ang rason? Bangod, isyo sa patong buwis sang gobyerno. Nagpinalumba gwa. Suno sa report kahapon sang pagkor ni Chief Executive Officer Andrea Domingo, kumpirmado nga ang Sun City, isa ini sa pinakadako man nga gambling lugar sa Macau, tumaripad, humalian na sponsor Pilipinas, kag posible, sundan pa ini sa iban. Amo ni siyang inabrihan bla? Sang pungsod Pilipinas, kag pagkatapos pinatungan sang buwis nagpinalumba gwa sa pungsod Pilipinas. Kag may ara pa, iban nga magwa man sa pungsod, kag ini, suno sa report, dako sini, ang makaltas nga buwis sang gobyerno, kag plus, mga Pilipino nga nagatrabaho. Hamak mo, 30,521 ka Pinoy ang nagaubra sa mga pugo nga kompanya. Kon magpinalumba sila gwa sa pungsod, bilyones naman ang makaltas sa buwis. Ini maayo ini nga report bangod ga laminga na kita subong galumpiga na kita wala kag tuo ng panghulam ta, bayaan pa kita sa ginakuhaan ta dagko nga mga buwis, porte. Kaya man, ginapresyon nila mo. Ang wala mabayaran nga mga buwis bala, tiyang Bureau of Internal Revenue, agad nila sang balbal ang mga pugo nga ginabrihan. Silang sa mga Chinese nga mga dalagko nga kompanya niya, makuanta na bala, may skirdata na kadaw hindi amo, daw kita iyang ginapakdol sa gobyerno sa Pilipinas sa buwis niya may skirdata. Guatas pong soda. Dako-dako naman ini nga kapirdihan. Dako-dako naman ini nga kapirdihan sa buwis sang pungsod Pilipinas. Pinatungan sa buwis ng lagko, goodbye Philippines. Pwerte, amo naman ni, dako naman nga problema sa pungsod Pilipinas. Tingkaya na ang aton ekonomiya. Siran lagko nga kaluwaan sa buwis, siran dalagko nga mga negosyo, pati gamay dalasa, ambot, kung anong mangin palaabuton sa ekonomiya sa pungsod, sa palaabuton nga tinuig, sa masunod nga tuig, kag sa masunod pagid nga mga dinagon. San-o kita makabatak, san-o kita maulian, san kautangan, kung mag-amo nga magpadayon ini, ang halit gid ining COVID-19, no? Puwerteng halit ya. Tumpilak gid, sarurot gid ang ekonomiya sa pungsod Pilipinas. Action Radio Philippine Standard Time, Lasay 57 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako gali si Melchor Legaspi, marketing man. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas.
pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol Hindi nga mapamagi agad mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agad mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna las 7, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.